Nagpanawagan ang Archdiocese of Haro sa mga tumulo nga magpangamuyo para magpangibabaw ang kamaturan sa tunga sa mga kinagamo subong sa pungsod. Antes nagsugod ang homily ni Reverend Father Aris James Hava sa Haro Metropolitan Cathedral. Ginplastar sininga sa tuman kadamo nga hitabo subong sa pungsod. Mayara man sang tagsa ka interpretasyon sang kamaturan ang lain-lain nga mga sektor sang susunod. Kung kaisa sa sa iya, mabudlay magdesisyon kung sino ang patihan. Sa tunga sinitanan suno sa iya dapat ipangamuyo sa mga tumulo nga magwa ang kamaturan. Ibaluan nga una na ginpabutsag sang Archdiocese of Haro ang suporta sini sa panawagan sang Catholic Bishops Conference of the Philippines o kun CBCP sa House of Representatives kag Senado nga maghimo sa ila katungdanan nga may integridad kag hustisya. May kang tanan sa mga impeachment trial batok sa Vice President sang Pilipinas kag amuman sa nagataas nga tensyon sa gobyerno. Ginpanawagan man sa tanan nga mag-ampo para sa mga lideres sang gobyerno. Before I start, I would like to request everyone to have a short moment of silence, praying for our country. We pray that the truth may prevail in our nation. Kay ang tagsa-tagsa subong nga mga bahin sang aton sosyudad may ara interpretasyon sang kamatuuran. Kag kun kis-a daw nagalibog ang aton ulo kung sino ang aton patihan. That is why we pray for truth to prevail in our nation today. Kag ginapangamuyo man naton nga mangin maalam kita sa paglantaw sang sitwasyon, agud indi kita maintuan, agud indi kita mapalapaw sa mga tawo nga buot magpalapnag sang kabutigan sa aton sosyudad. We pray for truth to prevail in our country.